quarantine status sa Negros Occidental. Muna ikaduwag sumbray sa pinakanubo mo from MGCQ to GCQ. Aha. Kasi hanaton ang protocol nga ginapatuman sa MGCQ pala ang Negros Occidental. Kag sa ika-implementar sa idalam sang GCQ bisa buwas kadlaw. Man ang sumbray sa talulupang doon nga paggaligwat Mas lamang sa siring nasa ad sa bahin sang section 4 sang siring EO closure of establishments pagpasirak sumbray sa pila ka mga establishmento. Yung closure ni kung basihan mo sa MGCQ amo ba nagadanak sumbraya katabo? Pasgin pa straight po, pa sangkad lang ang monitoring para masiguro pinatuman ang ining mando. Ngani, nano hindi nga mga establishments. Entertainment, venues, bars, concert halls, theater, sirado gimana sumbray di mo? MGCQ, kag GCQ daw gina-prohibit giman action mar Correct. Sa GCQ mo man sa Gapon. Sarado man ang recreational venues. Ang internet cafe, ang bilyaran, arcades, amusement parks, ang playgrounds, ang KD rides, traditional cockfighting, cockpits, amaning online akong isabong ason na bray. Ang isabong sa MGCQ ginatugutan pang sumbray pero subong nga GCQ why na? Ang baligov istriktohon na gid, no? Basta GCQ automatic nga ang online akong electronic cockfighting isabong nga ginatawag dumuli ang gid na sumbray. Kanay masubo lang kay face to face nga sabong sa mga bukid-bukid gini daw hindi man matap na action mar. Gani man kay magti nagligat to nga kalalakpan gani action na Bryan mo. Personalidad na to tiwag ito sila kay pasensya. Nagserve ito sa Bryan election sa iban para mamahilig mag ulo-bulang-bulang. Share ko lang gabay, nagpa San Carlos kabla sang Domingo Action Bar. Sugata, kung mga motorsiklong bit-bit na nan, mga suludlan ka manok, inabalang daw ba yung bayong? Amo na yung suludlan ka sinundanay, mabulang yung Action Bar. That's correct. Kaya mo si Gov Lakson na Bryan, nakamutek na sa bukid-bukid nga area. Saan nga nagatelelipon, wifi mas, wifi shield. Sus ko. Pati, basi sa unahan bla, basi kung mayara sa nagasampok ka manok. Among gid. Ang korupsi ang sumbay same gapon Ang glovis ang gabi, to balas 4 sang kagahon. Sa Negros Occidental ira siya. Pagla sila, why naman action na Bryan. Ang protocol, ragi hapon, dapat pa-register sa mandatory registration sa safe, swift, and smart pasay. Ispas ka na tuwag, no? Ispas. Kaya ang staysafe.ph application. Mumani nagligad nga MGCQ. So meaning, action man, ang mga travelers naton, why gid man, hindi gid man apektado. Labi na gid kung essentials ka, why na gid man problema, action man, no? Yes. Why gid man tanto action na Bryan. Tatlo ni kapahina nga EO, lawig ni sa bulan, tugtog ni sa Hulyo 31. Ako pabor ko na kay para matamatan tani dula ang ang COVID-19 action mark kagamay sining ayo ang active cases sumbray latest ka na monitor naton mga 1,009 man. Grabe no, gasaka no. Sa Negros Occidental na siya. Ang ligado sa nagngabay ang provincial government sa National IATF, mamumaning ka na mo sa active cases. Lang kinawa ito yung ginaprobahan sa Gobyerno Nasyonal. Ari si Governor Lakson. Remember, our EO states that as far as mass gathering is concerned, we only allow up to 30%, and that is a GCQ guideline. In effect, we're already a step ahead. For the month of June 30, while we were under GCQ, I imposed a 30% occupancy. The IATF did not call our attention because I also requested na allow us to, at least as far as the mass gathering is concerned, allow us only a 30% occupancy. And so, right now, it's GCQ talagang pwede na. We can really do it because that's part of the
omnibus guideline of AGCQ. There are only other like 18 and below are not supposed to go out, 65 and above are not supposed to go out. That's underage GCQ. Sirado mga amusement, mga parks. And right now, to sirado mang ginasya, no? Even our lagoon is limited only to adults and for exercise purposes. You're actually allowed 30 up to 50%. In our case, we opted for a 30%. Mas gas the reaction, Bryan. Ang national government gasoline, 40 to 50%. Pero dito sa Negros Occidental, hambal ni Gov, dapat 30% lang kita dariya. Ang venue capacity. Sa edad, sa imang gapon sa MGCQ, gina-implementar na ni pagdubili nga makagawa sa puyan, sa 65 anyos pasaka, kag 18 anyos panubo. Natubilian nga makagawa sa ila sa mga puyan. Waya, daw why sang may daw ngalan ng angin ligwat nga MGCQ to GCQ para at least kuno daw nagsaka lang classification tabla. Ano man, tiyo, naman ang sumbray pag last week naman sa bulan sa Hulyo. Pag pa nga magbalik kita sa MGCQ, kamalapot, ay natawagan yun normal. Meaning, ang mga businesses naton Aksyon Mar, generally, hindi gin man affected. Ged. May ara gyapon open sila, amo nagaling gamay nga diferensya sang percentage sa mga customers. Abi, damo sina. Correction, pare mo na sang plastara mo na sang matabo, no? Kaya iba nabi pagintindi, ano na lang ta sini, ano may ayuda ni? Wala ni ayuda kay kuan man lang may mga porsyento gyapon nga wala gid mapiktuhan Yes. Pero wala masang amo nang hambal ni Gov, wala masang talalupang doon nga paggaligwata. Implementar nga protocol diri sa Negros Occidental. Aksyon Mar, kumusta ang Pfizer? Galito damo tuya ang listagid kuno pagkabalo ng Pfizer. Malamang target ang sumbre ka na adlaw is 1,000 po. First day ka ni sobra to 1,000. Nakalapit to 1,100 ang nakalista. Sumbre mga lapit na 1,987, no? Ang nagpalista sa Pfizer. Tibok nga adlaw, tatlo na ding adlaw. Another naman ang sumbre 1,000 ang target, no? Nga makunahan sa sining Pfizer gani kay magalawig gini. Tob sa Hulyo 2, balit sa ikalimang adlaw ang sumbray, naka-schedule sa listahan mga government employees assigned dira sa Kapitolyo Provincial. Kami mga padang sumbray na bakunahan mo. Ate, ano na Aksyon Mar ba nalipat na kuabi, ano? Ang minor pwede bakunahan sa Pfizer? Ate, kung sa A1 to A3 action bay, duway po kayo sa binabalaan nga may minor nga nabakunahan? Okay, may nagapadala diri sa aton mo. Doon ko nabasa o manara sa aton sining nga kwanda. Di ko lang pag-mention ang lugar. I-check ta lang ni Abi, no? Action na Bryan, no? Magari na tingalaman kita gani. Kay since ka nag-umpisa ang vaccination program diri sa Negros Occidental, why kita sang may nabatian, kagway kita sang nakilala so parang nga minor na nagpapakuna kontra COVID-19. Kag hindi ni sila padala sa mga prioridad mo. Correct, kaya rin pala kita sa A1 to A3 nga priority nga kategory. Kita mo na. Ina mga kabataan nagsumbray, medyo layo-layo para siya. Okay, tiway mas lagi na pagwa Napanago pa na sila Naman check tara sa isa ka syudad may orodiya na magandang sumbray. Kung bala may pahanugot na, no? Halin sa ato sa mga health authority. Sige, check tala na buwasa. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon Marlon Heroboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Ang balita nga ginpalay ni Aksyon Marlon na Heroboya, dulong sa aton sa D3 Bio, gusto mo ba dugang proteksyon? Mag D3 Bio na. Aksyon Firing Line. Amot talanto, slide talanto nga pamangkot kay Aksyon Marlon, kay ting concern siningin padalas diri sa aton nga may ara sang minor nga vaksinan sining Pfizer nga ini. Pero subject pa na sa confirmation i-check pa na naton kay paintindi naton mga minors taway pati madala sila sa vaccination program subong sa gobyerno. Aksyon Firing Line. Ara pa lang ta sa frontliners, may mga comorbidities, senior citizens, mga tawo yang may importante kag may mga essentials nga mga tawo amo pa na ning ginauna to subong. Pero nga may minor pero check nato, double check nato niha kay base maproblema mus na. Aksyon Firing
firing line. Sige, now last 8:26 na. Okay, may gabi kay Moyek Shaton. Okay, may sa may kwarta ya, pero sa wala kwarta kag remedyo general hindi gid, no? Sa nambala naton way gid man sang bag-o nga mga restrictions nga makaproblema kita sining GCQ, no? Ang ginkuanan diri ang mga fitness program, ang mga indoor nga mga mass gathering, mamuna bla, or mga tipon-tipon dira mo ning gindan-aw diri. Kabay pagani nga yung GCQ ang bakolod man diri ang punta taytay, kung pwede pa lang abi bantayan tagil tulo-todo. Aksyon firing line. Kaya ako nagaduda ng Aksyon Helms, ining local case nga ini, daw dira gid punta taytay nga porti gid nga paliguay Sabado Domingo, mo prangkang istorya. Aside from punta taytay, duway na gid man sang tipon-tipon di nga tuman kadamo sa bakolod magluwas downtown di abi Libertad, Burgos, or sa mga malls naton, pero sa mga malls naton nya compliance na nila stricto puerte. Ti dito sa punta taytay, ano bing mga compliance kag mga protocols na kay wagid man gani man mo. Aksyon firing line. Kung ako sa syudad, ining Sabado kag Domingo, one time lang abi for 2 months abi way paliguay da abi testingan ta di ko pati nga di mag-flatten curve ning aton sining ano mo COVID-19 mo. Aksyon firing line. May gabi lang kay Angel Grace Panhilason. Aksyon Bryan, ang biyahe sang series from Bacolod to southbound may mga border kadaban. Wala di siya ma'am. Waay gid siya, okay lang gina siya, no? Si Nixon Rilota Bernardo. Okay lang na, maluoy man kita sa mga doctors and health workers naton, correct na. Sige. And tsakto na para makapahuway-huway man sila tuod, overwhelming ng aton mga hospital. Si Jocelyn Lipon Dispora man, si Girans Barela, good PM Aksyon Bryan, monitor lang kami Villa Anghila upon asawa ko Jessica. Salamat. Sige. Nonoy Castaneda, Aksyon Bryan, good PM liwat ang MGCQ, MECQ, daw pareho lang naman Kay kung tanawon mo, karsada o kundin nga magkanto do ara, mantanan klase, edad lagaw-lagaw. Ang ECQ do, umangyan guro lain kay stricto gina. Tikita mo lang na. Ina mga observation na nila sa mga utod ta. Aksyon firing line. Si Noel Alihase or Alisahe, nagamonitor man sa barangay, wala lugar gali. Ang biyahe Bacolod, sige biyahe. Sige lang gid biyahe dia. Aksyon firing line. Last 8:29. Pagbalik naton, check tabing Bacolod naman be. Ano mga balita diri, no? Ang mga party sa GCQ gyapon kag party sa bag-o nga konsehal sa Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon.
DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagdudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginagampiligan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginagampiligan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang magpalanggan Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginagampiligan Padayon Aksyon radyo Padayon Aksyon radyo Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:41.
Padayon Aksyon Radyo. Nga pagpangalagad mga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:42 gina-endorso ginaton sa inyo mga Aksyon ang Bluetooth Anwasang Hinigaran. William P. Will naga-monitor man, check attendance lang. William Carmelutes naga-monitor sa Bahrain. Salamat gid. Esther Binigay Araman, Labayan Eduardo Jr. naga-action Bry kung pailo-ilo ka ano requirements. Wala man gid nagbag-o sir. Amo man lang yapon sir, no? Tats kay Dilantar, good evening Sumbray pamati gid ko di subong Spar 13, Barangay Bunga halin sa Dilantar family. Salamat gid. Nonoy Castaneda, okay, sige nakwan ko na, nabasa ko na. Okay, Elia Natibuok Ihina, naga-monitor man, salamat gid. Si Mr. Bia Jonathan, thank you man sa pag-monitor. And mga haslo nga mga gahampang tiro-tiro, ti GCQ ang bakulod, ano pag ginahulat niyo mag-isikyo, di na kamo masaway. Nag-aaway. Sino nisla hampang aksyonan man? Good evening, Sumbrayga monitor lang kami di sa Barangay Palayog, Hinigaran, Tamyaw ko lang Hinoveya, kag Rivera family, Barangay Tangob, na nagapanamyaw si Sir Albert Rivera Sr. Salamat gid sa pag-monitor. Timbre hila, aksyonan ko na bilabol ng patrol ta ha. Okay na, ara na. Sige. Good evening, sir. Mangkot ko may lockdown naman. Why why lockdown na? GCQ lang kita. Good evening, Sir Bryan. Paano na kon balik GCQ sa July gamit naman ta quarantine? Di na tuman. Why isang gamit-gamit sa mga QPass? Wala to sa mga nagligad. Why do ka normal nga sitwasyon mga Aksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Balikan tang patrol action dyan, may gabi. Maayong gabi Aksyon Bray kag sa to pa na ka-aksyon ang patrol karon live diri nag-report sa parking area sining isa diri ka karan-an sa Banwasang Hinigaran. Kung sa rin diri nagluntad ining intrepid operation naging patigayon sa mga operatiba kag kapulisan sa Hinigaran PNP in coordination man sa Negros Occidental Mobile Force Company nga diri na base mismo sa may Banwasang Hinigaran. Diri sa akong likod sining matanion makita naton ining salakyan mismo isa ini sa Toyota Hilux nga nagaduag sang itom Aksyon Bray amo ni ang salakyan nga gingamit sining nadakpan nila sa intrepid operation nga maniging kilala kay Demosthenes Fernandez E. Olivares. Nagpapakilala ni sa Aksyon Bray isa ka retirado nga pulis pero gina-confirm pa rin sa itong mga kapulisan kung isa gina police colonel pero kuhaan sa naton dugay isang statement kung nagatag sa sang iya nga pagpayag no Aksyon Bray initially according sa itong mga kapulisan residente sang Villa Angela subdivision damas may Barangay Villamonte sa may surad sang Bacolod. Ining salakyan Aksyon Bray matugid pa man aton kay ina may karatula ni sang ukon logo nga blue kag pula. Tapos may kamot no nga doon nagakuom Aksyon Bray may nakabutang anti-corruption force kaya may mga information nga nagasulod nga isa do miyembro sang anti-corruption force Aksyon Bray nga nagabase mismo sa may surad sang Bacolod hindi ba nakabutang sa dalom nga PDG. Ano nang PDG man? Ang aton nga pagkadumdom ang ni PDG isa ka grupo or fraternity Aksyon Bray. Okay. Pero gina-confirm naton kung na miyembro gid man siya mismo no sa isa ka fraternity group no. Okay. Anyway, tapos tikon bala lang pagambalan na labot siguro ginatos ka mga bala sa nakailan nga mas lutangan. Ang recover kay ginapanong sulod sa mga ziplock bala Aksyon Bray. Ang mga bala sinidri hindi nang iban may mga
lisensya ang ibang mga armas, may araman armas nga wala sa lisensya, or may araman aksyon Bryan nga armas nga may ginapakita ang lisensya, galing kiti wala sang ZIL, wala abri marka o kon serial number aksyon Bryan. Fake? Amo na do na panas na bala or panas na serial number amo na ginambal diri nila sa mga kapulisan sa gihapon, makabig sa nga illegal kiti wala siya properly na document ini nga mga armas mismo, no? Kung makita ko diri, nabuksan aksyon dyan ang U-Box sa kaha? amo pa kinang ginacheck naton kung ang U-Box na buksan na. Wala pa nabuksan, wala pa gyapon. Ari pa may U-Box pag diri. Agi na pakita natin sa Facebook Live, may U-Box diri action Bryan. Nga tubtob sining materion wala pa gyapon nabuksan kay wala ini sa sang yabi initially, no? Wala sa sang yabi action na Bryan. So ginaulat diri naton subong kung ano nis matabo sini diri sa aton mga kapulisan sa aton mga otoridad. Kung anong himuon sini nila diri, no? Kasi ari pa diri sa lugar, wala pa nila na tapos during inventory. May pa gid action Bryan ano siya? May nakabutang diri nga anti-vote buying task force. BDS. Kanami sang nga mga tatakda kay nga mga anti-corruption, anti-vote buying do kanami sang intention bla, no? Oo, may pa gid Criminality Investigation and Detection Group PNP. Kay may mga information kita nga before ining si Fernandez, actually wala gyud siya na-assign diri sa Negros Occidental kung matod yung report nga ito na baton. He was previously assigned dito sa Metro Manila. Bisaya sa connection dyan eh. May baka Bisaya. I-check sa naton be, no? Kung mahatag sa sang statement. Sige be. Pero layo lang ako na Bryan, no? Sir, Maingag, would you like to be interviewed, sir? May i-justify ka sa operation? May mahamba ka, sir? May lang ang abogado ko. May mabot na yung mga legal kung gusto mong actually, a week before, meron kaming operation sa Victoria, naka-coordinate kay Colonel Corpus. Opo. Mayroon kaming nahabol na sasakyan na customized na pick-up. Okay, yung parang binago itsura niya. Hindi binago. Hindi binago. Ngayon, nag-launch kami ng checkpoint doon para harangin sa daan yung naka-coordinate ko doon. Then, after doon sa habol naman kami dito sa Kwan, ng Namaylan. Nag-coordinate naman ako kay Major Vargas. Opo. Kay Namaylan doon, kay Police Major Vargas. Vargas, Tapos? And then, kasi actually, ang trabaho, dapat I need to know basis. Ang trabaho kasi, coordinated sa Krami. Opo. Sa Philippine Drugs Enforcement Group. Opo. At saka sa PDEA. Opo. Ngayon, wala na ako kwarta, budget pang operation. Nag-decide ako na tani, parang ikuan ko nga, kung sila, pusel, kasi ginagamit ko man sa trabaho mo. Okay. Tapos, sigling ko, ibaligya ko lang kayo, wala na ko kwarta ng operation. Nagtawag ako kay Major Barilla, kung may nabalitaan ako nga napangita siya. Pero kaya nagabala na kami. Siling ko, pilagid ang mo. Wala man ko presyo. Siling ko, hindi ko ginitan pagbaligya. Kung hindi ko lang kinanglan ang ang kwarta. And then, siling niya, sige, sir, ako nang mabakal. Pero hindi ko man sabihin ko sa iya, hindi ko dapat ibaligya. Galing ko may tiwala ako sa pulis. Hindi kong sa bibilihan ko baligya, basi ma-kwan pa. Sa mapa, pero sa pulis, yun, ikaw na lang to. At least, sigurado ko na sa mayo nga kamot mabutang. Okay. Kaya siling ko kinanglan ko lagi ng kwarta. Kung hindi ko kinanglan ng kwarta, hindi ko nibaligya. Kaya personal ko na nimon. Kaya mo lang. Buti rin sir, hindi mo man niya imo gid nga modus, hindi mo activity kagabaligya karma. Hindi kuya Juan. Kasi pag retire ko, ay clear ako. Kasi hindi ka mag-retire pag may kaso ka. It simply means nga retired police gid sir. Oo, police. Ano nga rango sir? Colonel. Colonel din kami po na-assign sir. Intelligence Krami. Intelligence IG. Intelligence Group.
Intelligence group. Pero taga-diin gid siya. Taga-diin gid siya. Pero taga-diin ka gid sir. Taga Bacolod. Sabi ko ilagid. Sabi lang nila, may pakaisa ko da. Dira lang ko gatiner, bago lang ko da. Oo. Mga 1 month siguro may. Pero di ka gid tumanggap sir. Taga Bacolod ganin ko pero wala ang akon nga balay gid ya sa una sa Manila, sa Makati. Kay isang una sa Krami lang ko pero Makati. Ako lagi obra. Oo. Kung diin ko ma-assign, dira ko kuan. Assign ako sa Davao. Kaya ba sir, doon na member tapos ng Illegal drug. Cooperative dito sa may antipolo something? No, sa kuan. Kami ang first batch ng anti-illegal drugs kay General Aglipay. Okay. Aksyon dyan. Subong ko ta siya nga. Regional Director ko ng anti-illegal drugs, Region 3. Pero hindi ko ano. Galing kay nang lang ko lang ang kwarta dito. Amo malaki to tali. Sir, how about ang mga armas ngayon? Kasi sino isa? Ako muna, kasi pag nagtrabaho, ginagamit ko yan. Mga dakto, mga firearms. Ginagamit ko na. Ano na, service firearm na sir? Or na bakal mo? Or na ano man? Ang mga armas nga iba ni? Konektado sa trabaho. At saka po karami. Ano gid ang trabaho ya subong? Nga nga nagapang... Ano gid obra po? Retired na kanya ako, kailan gabulig pa ko Japon sa gobyerno. You are still a part of an organization? Yun, Kasi pag nag-sweldo kami, pulis pa kami Japon, kailangan mabulig kami sa gobyerno. Hindi kami magwala sa gobyerno. Kaya sayang lang ang retired kami, babayaran kami sa gobyerno, hindi kami magbulig sa gobyerno. Specifically, ang imo ginobra, subong sir, so more on anti-criminality. Anti-criminality, counter-surveillance. So wala sila support nga allowance sa gobyerno? Dito ko sa Negros. Dili ko sa North Scano. Actually, ang operation na balanis ang krami. Nga may ara ka? Operate kami. Kaya nagatawag ko ng krami. Ano sa rin operate ito? Checkpoint ka mo sa mga nagabaligya? Ano man sir? May gina-checkpoint kami kasi mayroon sa yan nga nag-abduct. Nga nag-abduct? Abduct. So, inabantayan namin kung kaya pa namin kukuhaon. So, minsan ikaw, members ka mo diri? Nag-coordinate ako sa Victorias kay COP. Okay. Tapos diri sa Imamayla, nag-coordinate man ko kay Major Vargas. You can ask Major Vargas. Oo. Yeah. Sir, ano ang grupo nyo kanina? Ano ginala sa group nyo? Gabulig ko sa PIDEG, Police Drug Enforcement Group. Kag sa ano PDEA. Special Operations Unit na sir? Ang kinabuligan mo? Or hindi man? Special Operation Unit 6? Headed by? National. National. Dito sa ilan ni Colonel Peñas before sa National Office? Something like that? PIDEG nga. PIDEG? Police Drug Enforcement. Yes, dito sir. So dito ka konektado? Dito, bala niya. Ara sa cellphone ko tanan ng mga kwan. So, isimple nin, sir, may ginamba ka gina, may lisensyang iban nga armas. Yes, mera. How many out of the armas nga rin? Aram ng lisensya, Pero ang iban wala lisensya, sir, gamo na. Kontraktado yan sa babaw, pagkakta. Dito na yan. So, sir, buot siling on this case, pwede mo na siya mambalabi nga, ang imo armas ang ibaligya, imo lang kito yung armas. Ako na personal nga, hindi ko tani, pag ginambalang ko man siya, nga hindi ko tani, pagbaligya kung may kwarta lang ko. Galing kay kinahanglan ko lang ang kwarta, parang gusto ko ngayon tuan. Okay, pero itong armas, may lisensya to, sir? May lisensya. Ang ibaligya mo? Oo. Okay, so your classification is hindi riya sa modus mo nga magbaligya armas? Hindi po. Wala ko yan kung ano record na gano'n nila. But you're still joining ini nga atikang kay ti nagaserbisyo ka sa government? Nagaserbisyo pa rin na kami kaya retired ka. Wala pa makatension, di ba, sir, no? Wala pa. So that's why you're waiting ka pa? Yan. Saka pa pamilya, so bang naka dito sa inyo? Wala gani, kasi gusto ko tanay makuha ng cellphone ko para matawagan ko nga ko Kasi rights ko yan Bisan na ulit, wala naman problema. Pero ang due process kasi dapat meron. You're asking nga tani ang cellphone na makatawag ko kay may negosyo po kami itong armorat, boulders, aggregates, minerals, iron. Buti rin sir, negosyante ka, construction firm, something like that? Actually, engineer din ako, licensing engineer. Mechanical engineer. So, sir, because kita mo damo, gini mo mga, this high powered part. Saguton ko na. Sabton mo na ang mga kaso. Parang ay mo lagi pa is due process ko na. Okay. So, may box pa da sa likod? May unod pa na? Wala. Parang ang labi, wala lang na sakon. Para sa walay. Pwede mo man na salakyan? Hindi, ginulam ko na. Grupo ni Duterte. Grupo, may presidente. Okay. Colonel, no? For how long ka sir in service, sir? 34 years. 34 years. Ano mga posisyon ng kapitan mo, mga unit? Ang unit sa una? Oo.
malabot sa anti-drug enforcement group na kamong Pioneer Batch. Task Force sa Bagat. Task Force sa Bagat. Kay Ping Lacson. Okay. Si IDJ. Si IDJ, because may logo, may si IDJ noon, sa kay General Fernandez. Your regional office 3 director? Sa regional office 3 sa anti-drug yun. It's anti-illegal drug special operation task group. Okay. And then after that one, sir, Balik IJ. NTA kasi hindi from kagid. Lateral ako. Lateral ka. Pero have you been assigned to the network before? Wala. Yung chief ako ng airport noon. ASG. ASG. Aviation Security Group. Because of the SICAS. Yung old at saka yung new, ako nag-open yan. Been here. So lately, am I right? You're active sa mga activities sa Bacolod, di ba? Mga activities like anti-criminality also active naman dito sa Bacolod. Naghahatag kami sa information. Kasi yung talent namin, kinakinanglan nila. Okay. Sir, thank you so much. Aksyon Bryan, no? Ito na story bago ginamang, mo to ang nadakpan. Confirm si retired Colonel Hernandez Aksyon Bryan, no? Anyway, susubong nga matanion, ari kita dari gyapon, sige pa dari ang pag-conduct nila sang inventory sa mga kalibre sa armas at pangan na recover, 3 stay posisyon. Tama-tama ka ni Aksyon Bryan, may ari dari 3 ka armas, nga may mga mismo, no? May lisensya, pero may man sang wala Aksyon Bryan. Si police medyo bari lang wala pa diri sa area, kaya to sa opisina, karon na basi makakuan sa nato sa pagpahayag, malabot sa nato Aksyon Bryan, kag makatag sa dukang impormasyon na ikang tanan sini. Mula pinakuli update report, di kandiri Japon sa area sang dalan o kandiri mismo sa National Highway sa barangay 4 sa Okon Banwas sang Iligarana. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John D. At sunod sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sige, salamat Aksyon John. Pawasan taman pero actually may ginakontak ko din mga personnel subong. Ang mga tao nga ginpang tumon niya, ginapangayuan ko man sang pawasan ko na lang yung oras ko kulabos mga kaksyon. Ang ginapaminsyon niya nga mga ngalan si Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas ang Himamaylan. Gina-mention na rin man ang ngalan ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, no? Nga naga-connect siya kuno dito kaya may ginalaga sila nga mga auto nga ginkarnap or ginpang Action firing line. Oo, pawasan ko rin, oras ko kulabos na, may ginaistorya kita diri, kung ano gin man ini kulo kompletohon tari mga ka-aksyon. Sige, ini sa aksyon na Bryan Mordan, dahil lang giligay kami isa pa ko galing ngaway matapos endorso aksyon Nelson Basinsya gina. Basi dito ni mga makwanan block. Ario, endorso ko sa inyo ang Mighty C, no? Ang alkaline, yung vitamin C na pamatay Sige, dungagan tani buwas or karon dugang information nga makalap na aksyon dyan kag pasalamat ta sa kay retired. Pakilala siya mo, retired general, no? Retired na General Demostines Fernandez, no? Nga nagpa-interview eksklusibo diri sa Aksyon Radio Bacolod. Action firing line. Ini sa Aksyon Bryan Morden nagapasalamat gid una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!